sa Good Vibes. Makaon kaihan ko ng unod sa nga siopao kag burger, rabbit kag quail meat. Inigin patilaw sa mga estudyante sa nga HRM sa LCC Bacolod. Yari ang report. Kun lantawon daw ordinaryo lang nga siopao nga masami mabakal bisan diin. Daw common lang nga mini burger kag sandwich spread. Pero nakaibalo bala kamo nga ang unod sini rabbit meat. Sa food trade test sa mga estudyante sa La Consolacion College Science of Hospitality Management, major in culinary arts, ilaman ginpatilaw ang ining nga obra nga rabbit patty kag spread. May mga estudyante man sang Doña Montserrat Lopez Memorial High School kag Barangay Singkang Airport National High School ang nakauyon sa ilang mga luto. Ilabi na ang siopao nga himo sa rabbit meat kag quail meat. Same lang sang meat nga rabbit ay nga chicken. I think First time ko makatikim ng patty rabbit. It's a good experience. Suno kay Chef John Paul Pascual, hindi basta-basta ang preparasyon sa pagluto sang rabbit meat. To know how to prepare it properly by combining which herbs and spices ang gagamitin or in which kind of dish are you going to prepare the rabbit meat. So rabbit meat is best for stew, no? And some are doing it lechon. And right now on their thesis, they have created rabbit meat patty and rabbit meat siopao. So para maiba naman. So since rabbit meat is pasok na sa industry natin ngayon, marami ng rabbitry, so it's also a very good substitute, no, for chicken meat, which is very much more healthy because it's less fat and high protein meat. Nagahamboy karon sa kapin 400 pesos ang kilo sang rabbit meat, pero nagapating pamunuan sang LCC HRM department nga karon nga nagasaka ng supply sa rabbit meat, mahimo nga magaamat-amat manubo ang presyo sini dungan sa pagtukod sa mga kalan-an nga nagaserbe sang rabbit kag quail meat. Kag iniman ang karne nga ginakaon sang cancer patients bangod healthy. Because after trade. they have created the product, they let the chefs try it and refine the recipe before this acceptability study is done. After this, we hope that the next level of their stage will be for test for commercialization of their products. To attain acceptability of our product and to commercialize it, sir. And our product is significantly for the entrepreneurs, sir, to give them ideas on what products they can use to gain income, especially in this new normal of life, sir. Tinutuyo man sa mga estudyante upod sa pamunuan sa eskwelahan nga pinaagi sa nagasanyog nga rabbit meat industry, mapasanyog man ang food tourism sa probinsya.